Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Libo-libo na ginapektado sa pagpangawat sa kable sa telecommunications company sa downtown area sa Bacolod sa kagabi. Magluwasin ni, libo-libo na ang apektado bangod sa padayon nga kinawatay sa mga kable. Mag-report si Nico Delfin. Bisan udtong adlaw nangin masako ang mga linemen sa pag-ilis sang kable sang PLDT nga ginutod sa mga kawatan sa may Dalan Rizal. Suno sa mga linemen kaagahon sang ginlagari sang wala makilala niya mga persona ang kable kabang danan nga pilaman sa mga subscribers sa downtown area ang naperwisyo. Gen? Ilagari. Sa saan lang ilagari? Nakasang kagahon. Kagahon. Mga kalabaon? Mga isa ka span boss, halin dito mga katuto. Sunod sa cellphone technician nga si Mustafa Malawani, wala na siya makabaton sang customer bangod hindi man siya maka-download sa mga file bangod na apektuhan ang linya sang ilang internet service. Pag-open na, pag sunod ko ng mga alas 9, wala gid internet. Tinong ba mo sa customer? Ate, ma'am, hindi kami ka-download, ma'am. Hindi kami internet mo. Hindi namin namangkot naman. Ito ba, hindi ko katawag to, smart ako. Bisa na matag-iya sang Tiangge, wala magbaton sang transaksyon gamit ang e-wallet kay hindi man sila maka-access sa internet. Abot lang, ikag-Gcash ko. Tapos? Ga-load ko, kinalang mo internet. Tapos may negosyo ka nung ka pa? Oo, ganyan-negosyo ko, kinalang ng internet. Kaga ang iban ko work from home pala. Suno kay Police Major Elmer Bonilla, Commander sang Police Station 1, natigayon nila nga na-recover ang kinawatan nga linya nga ginbilin sa mga nakapalagyong nga kawatan. Kaina, nagsapol naman si City Administrator Pacifico Magarit III upod sa tiglawas ng Bacolod City Police Office kag pamuno sang Business Permits and Licensing Office agud mas mapabaskog pa ang kampanya kontra sa kinawatay sang kable sa syudad. Full idea magitod kung may CCTV all over the city, mas ma-deter na magkinawat mo. Criminality will be discouraged. Grabing kawatay. Smart told us last year lang they had 400 theft incidents. So that's more than one theft incident per day. No? Dako itong kawatay. So kilanlan na gid ni strategize. The police is probably we ask the police to organize a team para nga ma-pinpoint na gid kung sino gini ang rampant. So up to the prosecution, we met actually with the prosecutor's office, some of the fiscals to help us in our campaign nga mauntat ng kawatay sang fiber. Masami sa mga junk shops ginabaligya sa mga kawatan ang ilang mga makuha nga kable. Gani natala na man nga maga-inspeksyon ang natukod nga Joint Committee sang syudad sa mga junk shops sa Bacolod. Sa records ng BPLO, may